Ginatrace na sang Iloilo City Police Station 1 ang grupo nga nag-excavate sa Guangco Street, Iloilo City proper. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Melchor Tolentino, hepe sang Police Station 1, iya ginpahayag nga wala sang nakit-an nga lapses sa pagresponde sa mga kapulisan kag nagapakig-angot na ang mga ini sa nagkalain-lain nga ahensya sang gobyerno. Lakip na ang telecommunications company nga gingamit sa mga sospek sa ilang pagpakilala sang ginpamangkot sang otoridad. Dugang pasinigin pahayag ni Tolentino nga nag-deploy na sila sang dugang nga kapulisan malapit sa Guangco Street pati na sa iban pa nga mga kritikal nga bahin sang syudad. Agod malikawan ang pagbalik sang amo nga mga individual kag mas mapabaskog ang pagbantay. Nagpagamay man ang hepe sang kooperasyon sa publiko, ilabi na gid kung may mga masiplatan nga makaduluda nga mga tawo nga nagapatigayon sang excavation nga wala sang company logo o kon nagakaigong identification sa ila panapton o kon kagamitan. Matandaan nga unag na nga ginpahayag sang Iloilo City Engineers Office nga wala sang ginrelease nga excavation na permit para sa Guangco Street samtang gintuad man sang nasambit nga telecommunications company nga wala sila sang ginpatigayon nga maintenance o kon repair work sa lugar kung sa diin may mga individual nga nagpakilala nga ila mga tinawo. Sa karon padayon pa ang investigasyon sang mga kapulisan agud matumod ang sa likod sang amo nga insidente. Ginapangabay nato ng atong pumuluyo, no, magkooperar sa atong kapulisan paagi, no, sa pagitawag nila yon sa atensyon sa atong kapulisan kung may ara kita makitaan sa atong komunidad nga may nagakatabo nga krimen, no, antes nga instead nga mag-unahon nato ng video kung mag-post, no, tawag kita sa aton kapulisan para sa sina makarespondi kita gilayon nga kapulisan, no, nagapatigayon kita sa security patrol dyan sa kagahon. Kaya kita naka-deploy yung mga patrol.